amon nga og programa para ini sa inyo tanan. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalimpian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga joke time na. Bao! Nakalabot man kita di sa bolsang istorya, lolo yung ba? Ate, oo. Kabalo ko nga dugay-dugay, mapalibre ka naman pamahaw. Oh. Amo na galing mga opinyon nila sa pamangkot nga kung okay lang sa ila nga mag-boyfriend o mag-girlfriend ang ila kabataan bisa nag-eskwela pa. Oo. Pero may nagsabat pag idiyo. Ha? Ano kuno lululyong? Ambal nila diaryo. Para sa akon, okay lang magsulod sa isa ka relasyon ang sa estudyante as long as may guidance ang parents. Kay hindi gid na bala malikawan nga makakita sang nobyo or nobya ang isa ka estudyante, especially adlaw-adlaw, mapa-eskwelahan man or mapa-social media lang, makakita sila sang lain-lain nga itsura, mga attractive o kung hindi sang nila sang ka-opposite sex. Kumbaga ang babae makakita sang different nga itsura sang lalaki, then same man sa lalaki makita sang different nga itsura sa babae. So hindi gina siya malikawan nga may attraction. Kasi syempre sa edad ba naman nila nga mga teenagers or kung nag-eskwela pa, mayroon gina yung mga times nga yung iban gani tungod sa gusto-gusto gid nila nga magkarelasyon or maging sila sang nagustuhan nila, magkatago-tago sa ginikanan. So para naman sa akon niya okay lang basta guided sang ginikanan. Pero kung hindi, ati duwa-duwa tada. Pasugtan ko yung bata ko nga magnobyo or magnobya. Basta, aara siya sa level sa akong control. Amo na biya ang mga problema sa mga ginikanan sa buong. Because a lot of mga ginikanan, hindi na close sa ilang mga bata. So, wala nakabalo ang ginikanan kung ano ginaobra sa ilang mga bata. Because wala na lagi na update ang ilang ginikanan kay basi mga kid. O, halimbawa ba magambal ka sa imo nga nanay, may kung babae ka nga may crush ko bala nga amo ni ang ngalan buot siya. Karon mauna-una ang ginikanan nga ini basi makabalabag ni sa pagtuon sa bata ko. So kinahanglan punggan ko ni siya. Kumbaga the more mo ginapunggan ang mga bata nga magnobyo, the more sila nga nagarebelde. Kag kung hindi man sila magrebelde, they will become secretive. Na hindi na sila manugid sa parents nila, kay basikigan sila, or pawian sila, or something nga muna, ang matabo pagid, or worst pagid. So kung sa akon lang agree ko, nga magnobyo sila or magnobya, treat them in a nice way, nga ano bala ng God's ways mo na nga ito ginagamit ng mga pagtudlo, kag pag-control sa itong mga bata. Be close to our children, muna sa. Hindi mo na kinanglan pangapunggan ang bata sa tanan niya gusto kung may kahadlok sa parents niya, kag close siya sa parents niya, kag mahuya siya maghimo sang sala sa iya parents because may nami siya nga parents. Kung ako pamangkuton mo, okay lang sa akon basta nagasugid lang sila sa tuod, naging honest lang sila. Kaya sugiran ta ka, ang akon anak nga dalaga, mimigo na na. Kaso, naging open sila sa akon, open man ko sa ila. Wala ko sila ginahigpitan, wala ko sila ginatagaan ko siya sang salig. Ang ginobra ko sa iya, ginadvisean ko lang siya, ginadvisean.
Arios man sila ka namin. Kaya ang lalaki, open man. Tikin istorya man namon. Siguro basta respeto lang ha. Malaw lang ginapangayo ko. Di yun na, kakanta da pirmi. Ala da pirmi boyfriend niya sa balay. Mayo pa siguro sang tang naga-text ko kay Miloy. Para hindi ko pagmingawon, mamate ko ano isang radyo. Arang ako radyo, pandaron ko. Op. Kagkaron sa aton mga nagabaga na nga mga balita. Grabe nga sound effect ba? Daw ba lang eh. Madamo na gid subong sa mga tawo nga nagalibog ang ila ulo. Kung ano gid bala ang dapat nila nga himuon. Tungod sila ang ginpasalig lang gali. Nga siling sila ang palanggaon. Sila kuno ang higugmaon. Nakibot na lang sila nga ginbaylo lang gali sila sa iban. Ay abaw, may hugot siya. Isa ka babae ang aton na interview. Kag suno sa iya pagpahayag diri sa aton, naghambal kuno ang iyang amigo nga hindi gid siya pag-ibaylo, higugmaon tob-tob san o. Apang iya na lang nadiskubrihan nga sa best friend niya, ang migo ya amo ang naluyagan. Kadamo, nagadya paasa sa kalibutan ah. May gano'y, noy. Pigtoy, Makaunta, noy. hindi ko wala ko gana. Sige na, makaunta bala. Hindi ko gani magkaon na ay bala pa. Do wala ka subong sa mudo, may gano'y, noy, aw. Nagalain nabing buot kumigtoy. Ha? Ngahaw? Ano abi kay si Ren? Si Rain, ato ho, naghahampang, kadamo sa ila. Nakita ko abi sila ni Pitpit. Kasweet si ila. Ha? Uy, ngahaw? Makon mo na. Nakita ko gid nga. Nagahungitay sila nga duwa sang stick o. Ahay, uti ano karon mignoy? Kasakit lang balamig kay. Daw hindi na ya kontento si Ren sa ako niya nga suyop-suyop nga ginbakal sa iya. Sige lang balamig toy. Kaysa dason, huyo na siya sa akon. Ngahaw? Hindi ko na siya pagdagaan, Dulce. Puwerte ba? Bata pa, lumalablike na. Inggit ka lang kasi eh. Migo noy, noy. Ano na migo toy? May pamangkot ko bala sa imo. Ara naman. Oo. Ano na pamangkot mo aw? Ano ang tawag mo sa kuring? Nga naglumpat sa taytay, tapos naglangoy. Anong tawag mo sa kuring, ina? Ate, ano man? Anong tawag si namigo toy aw? Siyempre, kuring gyapon eh. Aring pamangkot ko si mo yaw Ano na? Kay sabton ko na dayon. Aba? Ano ang taas sa tatlo? Ang taas sa tatlo? Oo. Helikopter, eroplano, o ko ng bulan. Kapos-apos klase pamangkot. Siyempre, ang taas sa tatlo. Ang bulan eh. O, di ba? Salake? Ote, ano magaling taas sa tatlo? Siyempre, apat eh. Uno.